Nagtukod ang 15th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sang bag-o nga komitiba nga amo ang Committee on Energy. Magaserbi bilang chair sang amo nga komitiba si 4th District Board Member Rolando Distura nga amo man ang chair sang Committee on Infrastructure kag Committee on Disaster Risk Reduction and Management. Sa interview sang Bombo Radio kay Distura, iya ginpahayag nga gintukod ang ini nga komitiba bangod madamo sa mga power generation companies nga interesado mag-invest sa probinsya sang Iloilo. Luyag manas ang provincial board nga kung may mga concern na nahanungod sa power kag energy, ini ang madali nga ma-refer sa Committee on Energy, subong man ang may mga agenda ang executive kag legislative departments. Dugang pa sang natundan nga may mga ordinansa na ang probinsya, pareho sang Iloilo Simplified Implementation of Permits and Local Clearances for Local Energy Projects, nga may tinutuyo nga standardize kag babaskugon ang pagproseso sang mga permit kag pagpanubo sa mga bureaucratic hurdles nga nagapugong sa mga investors sa renewable energy. Ini man ang nagadusos ang simple kag uniform nga requirements sa tanan nga mga local government units sa probinsya. In kaso manan kung may mga energy project nga ipatukod sa Iloilo, dapat ang corporate office niyang nahamtangan man sa probinsya, agod may mga buwis, duties kag iban pa nga mga fees ang diri masulod sa Iloilo. Isa man ini sa mga pamaagi, agod madalang mga concern sang probinsya sa national government, pareho sang dugang nga transmission lines kag kuryente. Agod hindi na masulit ang madugay nga brownout nga nagaabot sang 3 tubtob 4 ka adlaw sa Iloilo. Lauman man nga paagi sa amo nga komitiba, mas mahatagan na sang nagakaigo nga dugang o kung mas nagakaigo kag dugang atensyon ang renewable energy. Damo si interested to put up energy company or mga power generation company sa probinsya. Kag kinahanglan nato ini also nga may komitiba giga kung may mga concern about power or energy, madiretso dayon ma-refer sa atong komitiba. Kag again siguro sabat man ini sa executive and legislative agenda sang naging kasugtan sa executive kag legislative department para mangin matahi kag mangin seamless ang efforts and gusto matabo sa probinsya sa Iloilo about energy, no, sa aton nga komunidad.